komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5:13 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaepektibo wala na sang iban pa. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Ka-14 minutos nakaligas attack ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time, Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas kag sakoto malabutan sa ato sa nga pagwaragwag. Malabutan sa nga butsyog nga puwar sa sang DYEZ Action Radio Bacolod. 684 sa lilisuan sang inyotag sa kamang radyo. Mayad-mayad nga kasisidmon malapayon kag nagirit nga hapon sa mga kaaksyon naton nga wala sang problema kag obra lagaw lamang kag walda-walda. Ang palaton turan aksyon reports after Obedison Pizza 20 na kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2019. Hindi maayo ang tiyempo bangod sa paggabulos-bulos sa nga malain nga panahon nga nagabisita sa aton sa nga nasyon halin sa Bagyo Ramon. Nga may kategorya kon kabasugon sang puwersa bilang tropical storm, naghuyang na siya bilang tropical depression. Subong nagbulos naman ang isa ka sikat nga landman sa Pilipinas, ang ngalan nga Sara. Tropical storm Sara nga subong nagtigbaliw na bilang isa na naman ka tropical storm. Una sa balita, una sa aksyon. Konsiringon mas nagbaskog ang puwersa. Kung Sara ang hambalan, sikat nga ngalan sa Pilipinas, bagod ang bata sang presidente si Sara sa mga alkalde sa Davao. Kag ginakuno-kuno nga base amo man magbulos bilang kandidato sa pagkapresidente sa 2022 nga piniliay. Galing kamanti ngalan laman balik-balik laman ngalan sa Bagyo. Diri sa Pilipinas every 4 years edisa. May mga lugar na nga ginpaidalom sa signal number 1, ang mga lugar nga ngin suki na sang Bagyo. Kagaya na pare amo na permeng ginabisitahan sang Bagyo. Ang mga tao nga mahilig sa lawg-lahog bla, nagasunod sa giliyon sila sa ipabinsaron ang ngalan nga Kibuloy. Nagapanawagan ng iban kung pwede mapauntat man ang Bagyo. Mga istorya ini subong dindigid malikawan. Tugas ang mismo palayag sang pastor nagaligad lamang nga anadlaw kon sinimanda nga kuno siyang nagpauntas sang linog sa Mindanao. Rason ini kun nga sa kada bagyo akon anuman nga kalamidad nga nagaigo sa ato sa nga pungsod way tamang ginapangayo. Ang ngalan nga ginatawgan isa lamang Kibuloy. Ang tinaga nga ginasinggitan isa man ano gani? Stop! Nagakaimpunan na kon kaysa sang lango-lango nga mga istorya ang balita kon kaysa. Ang pinaka-importante nga kita mag-isa maghugpong magbinuligay kung paano naton malikawan sa ato sa nga nasyon kon ginestaran nga lugar
Mapahilayo kita sa anuman nga trahedya, kalamidad o kon katalagman. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Marlon Hinawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa lawante, sige na ang mga Pangulong dinilan. Una kita sa bahin sang balita lokal. Manog lungos na, manog patay pa. Una sa balita, una sa aksyon. Tawo nga nagbantog sa tuwag nga killer. Ay, hala. Kag suspesado sa krimen nga paghimulos kag pagpatay sa 13 anyos nga estudyante sa syudad sang Cadiz, Negros Occidental. Nadakpan sa mga kapulisan. Ang suspesado nag-ako sa krimen. Isa ini sa mga tinuga nga nalakip sa mga paryente ni Satanas kag ni Lucifer. Tawo nga dapat patilawon man sang maayad-ayad nga sentensya sa SRI yawan-on nga ginhimo. Ang suspetsado maisa pa kakasuho nga paghimulos 10 anyos nga bata dito si Iloilo, Sos Maria kag Josep. Pag-amo ini nga sahi sang tawo, ano ang himuon nga maayo? Ang pagsaysay naton sa natabo kag pagbulyada sang sentro nga komentaryo hatagan nato sa mga pagtamod. Ina ko may oras pa kita nga bakante. Dugay-dugay lang, gani standby. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang illegal nga shabu, illegal nga droga, problema sa gihapon sang publiko. Ang bag-o nga operasyon sa mga otoridad. Sa banwa sa Ginagaran, ano ini? OMG! Raid ang nadakpan. Bayaw sang alkalde! Ang utod sa SRI asawa konsihal, amo na report ka na bato naton. Wala gid ka sa kadudlaan, no? Ang na-recover, oy! Kung sa mga tudlo sang tao pa, kamalingking lang. 2 ka plastic sa shay sang ginapatihan shabu. Sino ini nga persona nga ginasiling newly identified. Bot silingon nagtilaw-tilaw lamang o kung nag-umpisa pa lamang. Nadumduman ko naman ang ginatuwag nga plea bargaining agreement. Isa ini sa rason nga perminaton mabatian sa persona nga nagakadakpan nakaagi preso bangod sa kaso sa illegal nga droga apang nagkagwa bangod sa plea bargaining agreement ang kalabanan nga nakagwa liwat nga nagabaliga sa illegal nga droga. Ang gwa sa nga daguna into na lamang nato ang mga gobyerno, nga ato sa mga otoridad. Amo ini kun nga ang ibang sa nga tawo nga maka-aksyon nato nagapabor naman lang sa ganhimo nga pagpamatay sa mga tawo nga nagabalik-balik sa pagbaligya kag wala nagakadudla sa transaksyon sa illegal nga droga. Ini nga mga tawo sa lawayon na niyas publiko, wala na niya sang kadudlaan. Kung mapriso gwa sa giyapon kag balik-baligya, mayo lang ko madakpan. Pero kung hindi gani madakpan ka maghalak ka sige-sige baligya singhot sang shabu, man ang kalabanan nga nagabaligya sining shabu gagamit man shabu. Kung di madakpan maglawig gamit nila shabu. Kag magbangag, mangawat, kung basi himulos kag mamatay naman sa ila sa biktima. Sino bala ang mauyunan? Sino wala gini? Kulaton tababala matabo na. Pareho sang natabo sa sunod sang Cadiz. Nga ang nadakpan, duha ka makalaluoy nga bata ang inimuslan yakag pina. Ang isa patay, diri sunod sang Cadiz. Kulaton taba na. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Senador Villar nagsaksi sa duha ka mga dalagkong aktibidad sa Bacolod subong adlaw. Una, among pagbukas ay ka-14 nga Negros Island Farmers Organic Festival sa Tubang sang Kapitolyo. Ikadua, among ika-12 nga Philippine National Shrimp Congress. Na mga media kay na daw hindi pa basta-basta makasulod bangod sa istrikto nga seguridad nga daw sobra pa sa pagbisita sang presidente. Kung wala sang ID, hindi makasunod. Shrimp Congress daw way gani batia mo. Si Villar sa pagtambong na mag-ina sa Organic Festival sa Kapitolyo Provincial. Nagpresentar siya sang iya sa sabat sa mga palamangkotanon kung ano gid balang matutuon nga sitwasyon sa mga programa, kasuguan, kag plano sang gobyerno sa ginaatuba nga krisis sa humay, bugas, kag kalamay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Good news naman sa mga Bacolod doon. Good news sa mga opisyal sa Bacolod. Si Mayor Bing, kakasunod sa Bacolod.
nakakuha naman sang pagkilala sa Asia Awards 2019. Samtang ang nadakpan gabi sa by-bust operation sang kapulisan, family driver ay naga-sideline gali. Baligya sa illegal nga droga. Ang volume hindi basta-basta, dalagko nga volume sang shabu. Una sa balita, una sa aksyon. Sa nagapangon naman nga balita pong sudnon, sa mga mahilig magpaburo sang aso sang sigarilyo. Ilabi na sa mga nagagamit sang ginatawag nga e-cigarettes, electronic cigarettes. Si Presidente Rodrigo Duterte may malasalsalon kag tapalan nga mando. Dapat dumalian ang paggamit sang vaping devices o kon e-cigarettes sa pampubliko nga lugar, pati ng pag-import o kon pagpasulod diri sa pungsod sa Pilipinas. Si Duterte nagapating ang e-cigarettes hilo sa lawas ng tao. Ang gobyerno ang balya may poder sa pag-isyo sang mando agud pangapinan ang ikaayong lawas sang mga Filipino. Tanan-tana. Sinuman ang mga supak, aristohon sang kapulisan. Gani hambal ni Digong sa mga nagapanigarilyo sini, daw parihuman sa tinaga nga ginpauso ni Kibuloy. Ano gani? Stop! Stop! Hambal ni Duterte, stop! Puntatin nyo na panigarilyo sa pampubliko. Naklaro si Duterte Ang indusyo nga pagpanigarilyo pwede sigyapon basta ara lamang kamos kwarto o kung lugar nga pribado. Nanong kidalinan sini? Nga nakamando sa si Presidente. Bagod nagligad nga Biyernes ang pungsod Pilipinas. Nakarecord sang una nga kaso nga nagapektos lawas sa isa ka huben pa ho. 16 anyos nga babayi pa. Ang masakit nga nakuha niya halin sa pagpanigarilyo sang e-cigarettes. Ang bugas ang aso sini, kita nyo ba na guro? Daw pareho lamang sang tambutso. Sigarilyo pa mora. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Hindi mo man mapilit ang mga tao nga mag-untat sang sigarilyo. Bala mo, budlay, untaton ang naandan mo na. Ako ko nakaagi ko sigarilyo sa una. Galing sang 1995 pa to yan, nag-eskwela pa ko sa kolehiyo. Di ba ito balikawan sa una, kabante, nagasulo sideline kita bla sa una. Ang oras sang ato sa nga klase sa una gabi. Di pagbuhi, nagasulo sideline kita sinang kumbo black sa Noel. Awat pa naman to sa una, isa ka gabi, MWF to kartukar ta. Hindi tiya, wati ka kanta ya, kalibagon ko ya. Pasi, karong ko kita, ita patakakantohon nyo, kundi gid, kalibagon ako. Patik-patik lang kita sa una, sang drums na lang kita. Hindi ginabalikawan ka sa unang solo sigarilyo. Pero why pa ito yung e-cigarette sa una, ya? Sigarilyo lang ito yung stick. Pilaban lang ito ka sigarilyo yung lingaw-lingawan tayo, isa duwa, okay na to. Pero pagkatapos ito mag-action, dula, taba daw. Amo ng balita sa sigarilyo. Una sa balita, una sa aksyon. Iginasingit ko gini balita sa nasyonal. Robredo o kon Robredo. Ano ba talaga ang totoo kung sa mga Tagalog pa? Robredo, san ugid ba ni mo mapabatyag sa publiko nga ang pag-uyat sa posisyon sa anti-drug czar sang gobyerno may miyora paagi sa pagtapna sa mga dalagko nga sindikato sang illegal nga droga? Question mark sa gihapon nga dako-dako. Pila kadlaw nagligad sa batono ni Robredo ang posisyon sirabtanay lamang sa mga isyu ang nagakabatian sa publiko. Ang bag-o nga balita, kunik kahapon nagpatigayon sang press conference si Presidente Rodrigo Duterte. Grabe itong hindi man to pabati-bati kundi las was kay Vice President Robredo. Ang balita makakson si Robredo nagsiring kay Duterte luyag ipalabot ni kay Presidente Duterte. Kakun luyag siring nga pahalinon siya sa amo nga posisyon. Dapat ihambal inisang presidente siya sa natubang. Ang tawaan nyo bla? Way pagani batsaga ng mayoras pagpungkot sa posisyon na pagpahalin niya ginahambala na ho.
daw natabo gid ang sadto ginadadahan sa publiko na ang pagbutang kay Robredo bilang co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs ang magatuga lamang sang ginamon-gumon nga sitwasyon kung sa mga hilo pa bla. Maggumon lang hilo lo yawan kak balik ay. Kung sa mga panapton pa ukot nga plano. Kung sa mga pagkaon pa tindi mayo nga templada ay daw amugid ang natabo. Bangod kada adlaw ang nagagwa nga balita, imbes si Robredo ang magsugod na ko tani isang plano para tapnaon o kung dugangan ang pagmadinalagon sa kampanya sa gobyerno batok sa illegal nga droga. Ang gwaya nga adlaw-adlaw daw hindi siya makaarapal sang halak kasabat sang mga duda kag isyu nga ginahaboy sa iya. Adlaw-adlaw nagatubang sa makatapo sa media kag nagagwa sa telebisyon sa nga itsura. Resulta ang mga tawo nga nagahulat daw nagakatak-an na. Nasa balita, nasa aksyon. Ang kololbaan dari bangod basi ang hindi sadto matulutandog kag tubtub subong untouchable sa gihapon nga mga sindikato sang illegal nga droga. Subong basi malinaton nagayuhom kag nagapamalakpak na gani sang kasadya. Pagod para sa ila, nagkalaw-kalaw ng kampanya sang gobyerno batok sa illegal nga droga. Basi amon na ning na gaka-recover bala sa mga otoridad, dalagko nga volume sang shabu, ay ti nano. Nasa balita, nasa aksyon. Imbes nga nakapayos kampanya, nagpalain pa. Las 5:29, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa may mga gadget dara, sa may mga cellphone, computer, pwede ninyo mabatian live. Ang tanan nga pala tuntunan sa Aksyon Radio Bacolod, DYEZ Aksyon Radio sa YouTube. Nagluwas sa live stream sa Aksyon Radio. Pwede ka mo dira maka-subscribe sa YouTube. Importante may baluan naton nanong sitwasyon sang trapiko sa pila ka mga dalan na labayan sang patrol. Traffic reports. Sa oras nga na 5:30 ato ni baloon with Aksyon dyan sa Patrol Aksyon dyan ngayong hapon, please come in. Exactly, Aksyon Marta, 5:30 pa lang sa lamang nga matanion apang medyo kadulom-tulom na ang ato naman palibot. Dari sa Surad sang Bacolod, ang pinadari ka mga street lights ang napasiga na, ang mga headlights sa mga salakyan. Aksyon Marta, buman sa gyapon o function ako nabigay pasiga na dari sa mga drivers sa mga salakyan. Kaya matamat na nga nagadulom ang atong palibot dari. Kasi naman ni Matanion ang Patrol Karon live kita dari nga report sa area naman sa North Capitol Drive. Diri sa atubang bala sa ngayala mo sa likod sa Provincial Capital mga kaagson ang ato ruta. Halin kita dari nga sa north, patulong kita sa norte nga sa south nga bahin sa Surad sang Bacolod. Bot silingon, ali kita dari sa milikod sa Provincial Administration Building. Tulong kita mga kaagson na dikto naman sa area sang Dalan Katoslao nga ruta, no? Nga hapon magkabig dari nga moderate to heavy to heavy ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Kung nagkupalang taon partikulabas ang pila sa mga salakyan na makon may kalabot kit mga kaagson sa Dalan Aguinaldo ang pila sa mga salakyan na malindig to sa east padulong dari sa may west direction. Botsalingon, dari sa center section po na palikon sila pawala tulong sa Dalan Katoslao. Mga salakyan ini gikan Aguinaldo, gikan Lacson mga kaagson. Isa sa mga rason para katugay sa mabugat na dalagan sa trapiko kung mumandamo-damo man mga pribado ang salakyan. Narabama di pasahero nga jeepney na kapinunso ko na pinundor other sa tubang sang kung kilid digid mismo sa Provincial Capital Laguna. Magod partikulamo sila kapadulong dari sa ginplastad bilang nga organic festival dari sa mga kaagson sa may Provincial Capital. Agsari kagabi, naguna kami tayong patrol, dari kami kagabi nag-live report ka nakapamakal kami di ganing sa mga organic product. Which is of course, makita mo mga kaagson na muna siguro mga rason nga makita ni mo din partikulamo sa mga kakinadto karon gilamang nga hapon. Man sa area o sa South Capitol Road na experiencean man diri ang ginatawag lang ang domino effect. Once magbugat ang traffic situation lang sa North Capitol Road, dalang Katoslao, diri sa South Capitol Road, dalang ito sa intersection point, nagahinay man o kung nagabugat man ang dalagan sa trapiko. Duka nga pagit kay Tim mga depasero ng jeepney sa Gyapon, lakip ng Brauta nga Banago Libertad, diri nagalabay ina siya, no? Tulong mga kaagson, digto naman sa area mismo sa Barangay Banago. Pinakamang pribado nga salakyan
sasakyan damo-damo nagaparking diri sa parking area mall dra sa kilid sa Provincial Capital Laguna. Kung pinakamamayor na dalanon naman ang aton pagkabalaan sa palibot sa Sarad sa Bacolod, ang pinakauli diri nga monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office sa pagpauna ni Mr. Jericho Sarvanya karon gid lamang hapon. Kabig naman diri nga moderate to heavy, tub heavy ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko sa Dalan Araneta kag Dalan Lacson. Ang traffic situation especially mabugat sa Dalan nag-umpisa mga kakson sa Dalan Ramos Lacson padulong ina pa south diri such as areas ang Dalan 18th Lacson Street na doon sa Tubang sa Provincial Capital Laguna dire-diretso mga kakso sa Burgos Lacson. Paglabot mo rin sa Lacson moderate heavy to heavy kagong kayo sa bumper to bumper man ang traffic situation dra. Pagod resulta ini sa mabugat na dalaga sa traffic o kusariin nga pinunso ka mga salakyan na walit sa may Burgos Lacson kag diri sa area naman sa Galo Lacson. Paglabot sa Rizal Lacson aperte na kabugat kay na ang traffic situation dra. Dugangan pagit sa mga salakyan gikan dikto sa may Galo o kung Gonzaga Lacson kusariin tiyan mo ng lugar dra nga ginalinan man ni kaparte kramo masalakyan nga nilabay kag nagatuga man sa mabugat nga dalaga sa trapiko sa gihapon mga kagson lauman ang mabugat kag mahingin nga traffic sa area sa Dalan Araneta especially malin sa Rosario Araneta padulong mga kagson sa area sa Hirnaes Araneta tubtob man sa area sa Dalan Lizares Araneta ang kabugusan nga Dalan Araneta karon gihapon sa Rasilingko na moderate heavy ang sitwasyon sa dalaga sa trapiko ang atong pagabalaan may haraman walo kung tubtob na pulo ka man traffic accident record ang bitaw sa nga po naglunta din sa laing lugar palibot sa Sarad sa Bacolod. Pasalamat kita wala mo may nakaangkon ang abing mga kapilasan sa mga persona nga sakay sa mga salakyan kung sagid lamang sa tingan ay mga kaakson. Dari si Mr. Jericho Sarvanya, ang radio control operator sa Bacolod Traffic Authority Office sa pinakaling monitoring sang bitaw kung dalaga sa trapiko. Ang aton pagkabalaan sa palibot sa Sarad sa Bacolod kung sagid lamang hapon. So far action dyan, traffic situation daw medyo moderate to heavy ton Aranita, Flooding Lacson, Hernaes to backup 6, ang Burgos Lacson to North Capitol Ayala, Halandon, positive man to 1050 mo to grong nagkosang heavy traffic. Ramos kag ang Bisa Kino Lasal. Muna mga ano sir, ang mga bulubugat nga dala nun subong ano. Sir, mga vehicular accident record? Vehicular accident medyo damo gawa ng mga 8 to 10 goroy. Pro minor injury lang man di ang na record ko. Si Mr. Jericho Sarvanya, ang radio control operator sa Bacolod Traffic Authority Office sa pinakauli dali naman nga monitoring sang bitaw dali naman sa Sarad sa Bacolod dalaga sa trapiko ang ato na pag-aambalaan. Karon mga kalson, pwede niyo ko na ba dito advisable umalin na rin sa may South Capitol Road hindi na kamo pumuliya sa dalang gatos na kung tuyo yung magpatulong sa reclamation area o kung napos man gapon sa may paasa publika agon man nagkawalan tumang kabugat yung traffic paglabot na rin sa may Burgos gatos na Dr. Bangkag sa Rizal Gatoslao, pwede ka mo dali ka pamulyaw South Capitol Road, then left turn ka mo dalan San Juan, dire-diretso na pa north dikto ha, patulong na mga kakson sa may Rizal San Juan mga kakson, or pwede man, kung reclamation area inyo katuan, paglabot dali sa may Burgos San Juan, right turn ka mo kaysa isagi lamang inakabangga, SM City Bacolod kung reclamation area na ina mga kakson. Or dikto makaw sa Dalan Lopez Haina, advisable man ang paglabay dras karon nga po, unpredictable ang traffic situation, pero karon nga po, light to moderate lamang ang traffic dra mga kakson. Gani, pwede ka makarabay kay alin diri sa Nara Lopez Haina, dada sa may triangle da mga kakson, that's Nara Lopez Haina, dire-diretso ka mo diri sa may Malaspina. Ang Malaspina tubang inasang isa ka hotel dira padulong diri sa Burgos Lopez Haina. But sir ang bangga ako antes ang Burgos Lopez Haina, that is Malaspina mga kakson. Dire-diretso diri sa may Burgos Lopez Haina kabugusan nga Dalan Lopez Haina karon nga po na light to moderate kitamang ang traffic situation. Mga kakson, mga sitwasyon sa palibot sa Sarad sa Bacolod kung dalagan sa trapiko ang aton pagkabalaan karon kitamang nga hapon ini nga dalagan sa trapiko. Sa gihapon bugos kay dulong sa inyo sa Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ini 100% natural, puro herbal, pampatinlo sang kutis kag safe na safe. Ginaganaga na pagulang sang inyong panit nagadula man ni sa midasma o kung ang panit-panit sa inyo guya nagapuguman sa magdamo sang acne. Punggod kag pila ka mapinarian sini. Paagi sa Santon Plus Herbal Soap. Solve ng problema. Confidence pa ganun pang ito makakson baka sa Santon Plus Herbal Soap sa pinakalapit na botika sila tagsa kamalugara rakta sa patrol initang libot sa Bacolod Action John Diaz una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Ang Dr. Alfred's Green Coffee tumutulong sa paglinis ng...
batas ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo wala na sang iban pa. Nagapangita kabalasang antioxidant nga vitamin para sa mata arin ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an na sa mga siyentipiko nga manamigin magbulong sa mga balitian sa mata. Mighty C magabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kag glaucoma. Ang Mighty C mas maayo parisan sa nga Santon Plus herbal capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties ginapakupos niya ang mga naghubag nga parte sa ato sa ningalawa. Santon Plus herbal capsule napamatud-an naman sa mga siyentipiko nga makabuligid pagkupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa. Ang Santon Plus kag Mighty C pwede mabakal online. Pwede ka mo kapadeliver sa inyo sa nga balay bagi sa www.kalusugan.ph o kon Kalusugan Facebook page. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalon tara ditali sa nga balita sa Bacolod City Hall, Mayor Bingkag Syudad sa Bacolod may nakuha pagkilala sa Asia Awards 2019. Kita ko sa litrato, tupad ni Mayor Bing si Yorme. Action Radio. City Hall Report. Axon Dale, please come in. Action Bar may panibagong award nga nabaton ang syudad sang Bacolod kag mismo man si Bacolod Mayor Evelio Linaldia sa ginpatigayon nga awarding ceremony sang Asia Leaders Awards sa 2019 kahapon nga adlaw November 19. Magluwas kay Mayor Bing nga ginhingadlan nga Man of the Year Action Mar no tay nakabaton man sang among pagkilala si Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso no amo man si Presidential Spokesman Salvador Panelo anay Senate President Manuel Villar kag iban pa nga mga negosyante. Nakuha naman sa syudad sa Bacolod ang Tourism Award bangod sa mga festivals nga ginahiwat diri sa mga syudad sa Bacolod Action Marte. May more than 5 kita diri nga mga kahiwatan nga gina-celebrate sa syudad sa Bacolod like ang nga isining Mascara Festival every October, ang Diwali Festival sa kada bulan sang Nobyembre, ang Chicken Inasal Festival sa kada bulan sang Mayo, ang Halandumon Festival sa kada bulan sang Hunyo, may raman sang Ram Festival kag Christmas Festival of Lights nga patigayon naman sa bulan sang Nobyembre o kon Desyembre Action Mar. So far mo yung pinaka-latest nga pasidungog nga nabaton sang syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Suwabe ang aroma, suwabe ang timpla kag suwabe ang sabor. Makabulig pa manubo sa inyo kolesterol ini Santon Plus Coffee Mix. Ang Santon Plus Coffee Mix may balonggay, soya kag santons. Nakaw mabulig sa sa papanubo sang bad cholesterol bangod sa protein kapon sa kada timpla sang Santon Plus Coffee Mix. Sa Santon Plus Coffee Mix may kape ka na healthy ka ba? Una sa balita, una sa aksyon. Dugangan talang karon akon tutok lang karon sa Action Farming Line balita bala may kaantanan kay kulang-kulang tiyempo na to no. Kung tani atagan dapat sang pagkatamod ining hindi basta-basta nga kaso kon krimen. Ang mga tao bilang nagahimo sang krimen kon kaysa ti makahambal kita nga nahimo lamang ina. Ang krimen bangod sa kapigedhon. Inag sa kaso nga pagpangawat. Pero kung tadlong pensar kag ginagamit lang bang alam kung utok sa tao, hindi ginaiya rason ang kapigedhon para mangawat. Ikadua, ang kaso nga homicide o kon murder, ang pagpatay bla. Kung kaisa ang kaso na kumeter lamang sa isang tao, hindi ta mabasol kung kaisa. Bangod may mga senaryo, mga kaaksyon, nga nakapatay ang tao bangod sa ginatuwag nga self-defense. Nakapatay siya bangod ginpangapinan yang kaugalingon niya. Kung hindi siya magbato kag hindi niya mapatay sa nga kontra, basi siya man ang mapatay. Pero ang kaso nga paghimulos, labi na kung biktima mga kaaksyon, minor de edad, bata nga inosente kag wala sang ikasarang pagbato para makapalagyo. Ang kaso nga paghimulos siri sa biktima kapag patay, himos lana patyon pa. Wala giniya sang rason nga ang naghimo pasensyahon o kon patawaron, di ba? Pwede siguro
patuwaron, ubahan kag ang latrasan bla ulaan sang gasolina kag sendihan. Una sa balita, una sa aksyon. Wala pasensya lang sa mga tinaga ginaboy. Antay kay daw kailinit ning kaso bla sang krimen nga nakometer sa ring 26 anyos ho. Dito sa mga isyudad sang Cadiz. Ang ngalan ni Action Noel, sus, tokayo ko pa ho. Marlon pang ngalan niya sini. Ginpakahoy, anya lang ngalan, Marlon no. Nadakpan siya sa amot lang kon cover pa na siya natawag nga hot pursuit operation. Hindi naguro kay mantin natabo ini sang Lunes pa. Lampuwas ng hot pursuit operation, although nga ang kapulisan nagtinguha man kung tadi nga madakop pagi sa hot pursuit operation na lagyo inigurong suspitsado nangita man sang sarangyama panaog paraguan hindi sa Brakpan November 11 tisubong November 20 na kita lawig na no? Dakpan isa sa may sunod sa Talisay hindi kayo man layo ang lugar nga ginpalagihan niya sari. Ang kulba, under yung maka-action, magod ang alias, yung hayo, yung bala tawag sa iya. Killer! Siya na lang hindi magkulbaan sa ng hayo yaman. Killer, but silingon manugpatay. Hindi manugpatay sa lamok, hindi man manugpatay sa insekto kung sapat. Hindi manugpatay ganyan sa tao eh. Kaya ang kaso ya, paghimulos kag pagpatay sa 13 anyos nga dalagita, estudyante, grade 8. Students dito sa may Cadiz City. Na 5.50 na galing ho. Ibalaon tara ang balita sa BCPO Bacolod City Police Office with Action Eric Magbanwa sa sarigid ng mga tanion. Action Eric, may hapon sa report, please come in. Kinakabik action ni Police Major Sheila Cabana nga isa man sa mga pinakadako nga nagabaligya sang Cebu ang ilan natakpan kagabi sa bypass operation sa Barangay Estefanía nga si Vicencio Binignos nga papuluyo sang Fortune Town sa Division Barangay Estefanía sa siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Sheila Cabana action Marlon nga daragkogin man ang mga items kag bulyom ang ginapagwa ni Binignos sa isin kadrag operation. Rason kung ang kagabi jutay na lang ang nakuha nga Cebu nga naglapot na lamang sa bili nga 180,000 pesos. Mga apat limang kadlaw action Marlon ang surveillance sa ginhimo ni Cabana bangod nagwa ang ngalan ni Vicencio Binignos sa mga previous nila nga nagkaladakpan sa bypass operation kapatigayon nila nagligad nga mga sinimana. Bali sir, nining suspect orang subject person sa operation namon gabi identify ni siya namon through sa mga previous namon nga nagladakpan kag sa mga napatukang. And then ini siyang subject person may isa ka informant nga para matagaan kay gayunan nga makatransaction kami sa ini nga subject person kaga mo to kagabi naka successful kami nga transaction and operation against ini sa isa ka dako nga tawo nga involved sa illegal drugs. Suspect nga mo ni si Vicencio Binignos, taga Fortune Town, Barangay Estefanía. Kung ibase sa mga transactions nga nakita namon sa iya nga cellphone, pag sa mga nagatinawag sa iya, isa ni siya ka high-valued target. Nag-drive lang ni siya sang salakyan sang mamaya, personal driver sa bis sa iya nga utod, pag sa mga kinablusan niya. Pag once nga wala siya ubra, makadrive sa pamilya ya, amo ni yung pag-transaction niya sa mga droga. Taga kung nakita natin sa iya mismo dashcam, may mga lugar sa naging tagpuan outside ng Bacolod. Ano sa inyo nga drug watch list, sir? Why ni sa amon nga drug watch list niya original, pero kay tungod sa mga previous na amon nga mga operations ug mga natukang, ginpasulod ni siya sa amon nga watch list. Bali na po ni namon nga ngalan no more than a month na, pero nakapandami sang monitoring din siya mga 4 days lang. According sa information nga informant nga madugay-dugay na ni siya nga nag-transact ng drugs. That's why nga nag-transact sa billion. Kaya mo lang niya nga modus, no? Nga pagka once nga may mag-order siya, madala lang isang pagkilalang kabilog, depende sa order siya. Kaya mo nang itabo niya sa iyang customer, abe. Anong source, sir, na identify niyo? Kung di si kakwa, sir? Amo pa nang aton nga ginakuan subong sa iya, kay even until now, ka-uncooperative sa iya. Hindi natin na-determine kung sino ang source siya. Nakdimas ng kapulisan sa kagabi lang. Police Major Sheila Cabana, Hepe sa Police Station number 2, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo kaksyon sa Bacolod PNP
Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Las 5:53 sa ato sa nga pagpanumbalik at nalista ka ba dito sa ato sa nga live stream. Matapos gid lamang sini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
Philippine Standard Time, las 5:59. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang ini nga oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon. Epic sa sarap, epic sa kulit. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang Jenson sa Philippines Incorporated mayara sang second bloodletting activity dugo bukabuhi ko 2019 sa Bacolod Living Water Christian Fellowship. Para lang sa piyak sang GPI Office, St. Vincent Road, Tangaw, Bacolod City. Sa Disyembre 7 ini, las 8 tubto balas 12 sang Udto. Ining aktibidad ang patigayunon paagiban sa Philippine National Red Cross. Ay Marita Michelle Diosera Verdean, hello sa friends siya kano, relative siya sa Bacolod. Greetings from Belgium. Ay maninoy ta former police officer Larry Benitez. Mayulanda sa nga pag-muluminitor. Ay maninoy Larry Benitez. Alas 6, Ono Action Radio Philippine Standard Time. Iban nga mga nagpadala sang mensahe, salamat gina. Buwas naman ang iban kay medyo lapaw-lapaw na kita. Anyway, lawas na ton kakinahanglan sang vitamin D3. Isa ini sa mga ka-action sang importante gid para sa ato sa ding kapagsik. Di kita dali-dali matapikan sa anuman nga balatian. Basta mayara sang ginatuwag vitamin D3. Kung vitamin D3, why ka mo sang dapat ang itaon ko di ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Para lamang sa may GS7 Building, Lacson South. Kag sa mabot nga Miyerkules, bali buwas training adlaw kon na subong. Yara sila sang 10% nga diskwento sa taran-taran nga mga produkto sang Life Extension Philippines. Oy, sa mga high blood, sa mga diabetic, masamin naton ginarekomendar ang panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi mapauli siban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tuwag sa aton manunggal. Kung nga palang luya na ba niyo sa ngalawas, panyawan herbal capsule with mangosteen ang sabat sinama ka-action, muscle pain. Yaraman ang panyawan liniment. Panyawan herbal capsule kag panyawan liniment tanan himo sang shed marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Ang iban nga balita way tamalabutan tutok sa Action Farming Line. With Action Brian Morden, las 6:30 tubdo balas 9 ang gabi. Must come together as one. Sa iban way tamak knowledge gabanitor sa ato sa nga live stream, buwas naman. Thank you, Gid. Time to lend a hand. Nagasunod na Action Balita Evening Edition. With Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Kaubod ka Action Wal Peñalan sa Technical Control with Action Elway. Ato sa nga IT expert. Ako naman Action na Marlon Herbay. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon